Ang balita karon ni Action Art daloon niya sa New Government Center. Ining parte sa clean up drive sang CDRRMO sa Mandaragan ginumpisahan na pribado nga tag-iya sang lote nga malabayan sang operasyon gina tingwaan nga masugilanon ni Councilor Vladimir Gonzales. Ang pila ka mga balita sa nasyonal dolo-dalag ko, mga individual nga wala nakapa-booster shots dapat kilalahon bilang under-vaccinated. Suno kay Iloilo Representative Congresswoman Garin. Polis kag isa pa kalalaki nakawaan sang 3.4 million pesos nga balor sang Cebu sa Caloocan. Sa piya kabahin utang sa Pilipinas naglapot na sa masobra 12 trilyones pesos sa katapusan sang Hunyo sini nga tuig. Mona Lisa Di Malanta ginapoint bilang bag-o nga Energy Regulatory Commission. Samtang DPWH nagupod sa Oplan balik eskwela sang DepEd. Programa sang PNP si dalom sang Duterte administration ipadayon sang administrasyon ni Marcos suno sa Malacañang. Kag programa sang PNP nga nagakampanya kontra sa droga ilaman ipadayon. Action Radio Philippines Star Time alas 5:07 na. Bago lang gid naghulaw-hulaw ang ulan, ay nagatiri-tiri ang kalibutan. Ulan nga tagpo-tagpo, butsingon lapta-lapta. Maulan, mauntat. Mainit, magalom. Pinakaulihi nga lakas ang panahon. Alin sa pag-asa as of 4 o'clock karon nga hapon. Alas 3 sining nga hapon, ang low pressure area ang ulihi nakitaan sa Don Tildea Remedios, Trinidad, Bulacan. Ang forecast sang pag-asa, ang Western Visayas kalakip ang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, maka-experience gyapon sa magulugal umon nga kalangitan nga may paglaptan-lapta nga pagulan bangod sang southwest monsoon. Localized thunderstorm. Amo ni bali ang nagapaulan sa pinakabahin sang Western Visayas. That's include Negros and Bacolod. Hangin habagat. Kag localized sa thunderstorm. Amo ni gapaulan-ulan sa aton diri, no? Mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa southwest ang nabatsagam sa bugos nga isla sang Negros Occidental. Yan ang pinakaulihi nga lakas sang panahon diri sa aton siling nga pagpangalaga. Muluyag inyo pang magwa sa balay nyo, manindahan, bakal sudan, bakal bugas. Importante dalagid kalo, kaputi, kag payong para hindi mabasa sang ulan. Sa aton sila nga mga viewers, sa aton sila nga Facebook Live via streaming, inyo karon greetings, tagata naman na chimpo kag ligwa, bastang ayo ko lang permis sa inyo, like kag share ang inyo palatuntunan para everybody happy. Oy, ilan na lang? Pulo na lang katulog kag formal na nga magabukas ang aton sini nga dakop ka daog ka roleta promo sa Action Radio Bacolod. Pulo na gid lang kadlaw ang inyo hulat-hulaton. Pagpatak sa Agosto 15 magasugod ang aton sini nga promo dakop ka daog ka roleta. Hasta pa ini sa Setyembre 17. Lawig-lawig. Kapromo sang Action Radio Bacolod. Ang magpamati on air, maglantaw sa Facebook Live
sa Action Radio Bacolod, isa ina sa mga requirements o kon requisitos. In other words, mechanics. Pagpamati sa Action Radio Bacolod on air o kon Facebook. Ang badakpan nga nagapamati, atagan sang Cupon. Pagkatapos kamo nga matagan Cupon, sa pag-start sang Agosto 15, sa unang adlaw sa atong sini daog ka, or dakop ka, daog ka ruleta, promo sa Action Radio Bacolod, ang magabutan nga numero sang imo Cupon, gilayon, automatic, personal. Hindi pwede ang ang substitute personal kaya makadto diri sa Action Radio Station, dalon mong coupon mo para nga ipatiyog mo ang mahiwagang roleta. Sa mga magabutan sa mga programa sa aga kag sa ugto, pamati, Action Report First Portion, Action Balita Evening Edition, Action Hotline, drama nga Barangay 684, Umbra, This is My Life, Action Balita Banak Bulig sa ugto, basta residente kag taga-syudad sang Bacolod, may tub-tub lang kamo alas 5 sang hapon sa pagkadto diri sa Action Radio para ipatiyog ang aton mahiwagang roleta. Ang magabuta naman sa programa sa hapon kag sa gabi, sa programa This is My Life, drama nga mensahe sa pagigugma, timbangan sa katarungan, puwerteng ability, ining paratuntunan nyo, Action Report After Edition, sunod ang Action Firing Line, ang atong programa man sa gabi, Action Night Patrol Program, may tub-tub lang kamulas 12 sang ugto, sa masunod nga adlaw nga makapadulong diri sa estasyon sa Action Radio, agod ipatiyog ang aton mahiwagang roleta. Sa mahiwagang roleta, nagahulat ang dalagko nga premyo. Ang mga magabutan naman sa mga banwa kag syudad, sagwa outside sang Bacolod, may tub-tub kamo alas 5 sa masunod nga adlaw sa pagpadulong diri sa Action Radio, agod inyo man mapatiyog ang aton mahiwagang roleta. Sa roleta, ara daang appliances, cellphone, cash, ukon, bugas. Amo na mga premyo nga nagahulat sa inyo diri pagsaka sa Action Radio, ang matuunan bit-bito nyo sigurado papanaog diri sa Action Radio Station, padulong sa inyo puluyan. Muna na kahapos para ikaw maka-intra sa aton dakop ka, daog ka roleta promo sang Action Radio Bacolod. Sige ang lambiyong sang aton nga mga personnel diri sa Action Radio para kamo dakpon sa akto nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Ay, puwerte. Ayos, ayos. Isibo na orasan sa inyo marilo. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:14 na. Check na nga sa nga Patrol 1, Bravado Patrol. Check na si Action Zel Minardo. Kamustahon ta naman ang sitwasyon sa Bacolod? Trapiko, hibaloon ta. Lakat sang panahon, hibaloon ta. Lugar kung sa diin siya, aton man hibaloon. Ari ang unang report sa aton sa nga Patrol 1, Bravado Patrol. Opod kay Action Zel Minardo. Zel, mayong hapon! Eric, mayong hapon. Yes, talaga ako. Ari kaya sa may nagulagaw ko diyo. Talaga-laga, may gaulan now? Wala na naghulaw na. Naghulaw ng ulan? Oo, may ari bala Action Diin Eric ka ko. na nga, nga kalye? Ari sa may, dali lang, di na ko Ay? Nalipat ko sa sa may Tubaka, PNB na di ba yun? At sa Central Market, Action Eric. Oo. Di na nga lugar sa market. Karapan sa Santa Market. San Juan. Ano, Zoriaga na natin kay Action Eric.
Karin ako sa Maydalan, Luzuriaga, kay nagpundo kami daw kami ara City Legal Office, diyo. Diin? Enforcement unit, gali. Gano Ayaw sila? kami atubang. Kapanaway sila, Action Eric. Oo. Sa kami, oo. Sir, may nga po, sa Action Radio, gali. Sa mga, ano pa natin yapon, mga parking, ang home site nila. Amo pa natin yapon, Ari gani si sir nga isa ka bitaw Action Eric. Sir, ami nga po, sir Imbong. Oo. Sir, ang home site, dali pa nung isa nagyapon nga po. Di pa sila po, ma'am. Bali sa greaser nga area sa may dalan sa Luzuriaga, diin ang ginpang takas nga mga naga-parking sa nga jeep. Ano nga ruta? Ari, ma'am, yung bulinan sa ligat, ma'am, nagtutuwan sa mga butang. Sa ligat, ang lima-lima, mo. Oo ha? Hindi ko pa na formal ganyan, ang itisting sa ligat. Bali, subong, allowed lang sir, duwa-duwa sa jeep, paghalin dulo sa Oo, mga meron ka jet. O, ang sa may alihis, sir, diin na subong sa naga-parking niya, sir. Wala na po, ma'am. Dara magyapon. Oo. Sila ka jeep ya sir, Duwa, ano? duwa. Duwa man Duwa man, dito. duwa. Ang mansiringan niya, sir. Dua man, dua. Amo man sa gyapon. Para dati sila mo, babe. Okay, kaya sir, bawal na nag-parking, miskan private. Para mo, bisar mo. Sir, may hapon. Yes, oo. Yes, Eric. No? Makikanta din sila sa may dalan ng Suryagang. Oo. Suhay na may wid, no? Galing kang hina na nakitaan sa pag sa white na galing kang gwarda. Amo na galing kang isang malain. Malaka ni nga na ng parking. Patubang parkingan pagin. Nata mo ng salawayon, ganyan numero 1. Oo, gani. Damit mo. Arab lang kabaluman ng basa. Ang parking na. So, matuhulas pagin nga sawayon. So, dapat hambal ng parking. No, bawal na bawal. Ang subong ang gina-operator sa nga sila. Yung mga panaway. Hindi naman tama. Ito lang waringan, ma'am, mga tapos ang inamatay, mga saging vendors. Ha? Iba naman, yung naman tama, manila pang sabay-sabay pa lang. Okay, ang sa direct, papakto na din nila mga sidewalk vendor. Oo, wala pa man tayo na. Wala pa man Oo. final. Pero ginapahigad din sila. Oo, inatay ka sila, ma'am. Oo, kay Liga de Action Eric, mga anta diri, no, nga do kadamo. Kinadi sa Luzuriaga, yung area, may gabalit Gani? Kista, Oo. paging, oo, may ari na din sila kita. So, subo, medyo naghawan-hawan na din, no, kada, gani ang ginaalaw na lang nga jeep, no, haliman silingan, ang frontal shopping, dito sa punta, home site, duwa-duwa. Okay. Subo, si Mayo de Duwa-duwa lang magka-parking da, hindi pwede tatlo-tatlo. Hindi, kaya Ligad Action Eric, kaya ang magwasi nito, mas strike na naging sila, kay duwa-duwa lang, kay Ligad, lima-lima na daw sila Eric, no, sa isang adlaw, mapagsakay ko pa, napakabilog, o parking pero subong duwa-duwa na lang gid ni. Ang na-interview mo bago lang gid nang ilay trabaho la ang magpanaway sang mga pasaway nga driver ang mga nagabaligad sa gadalan niya nga mga vendors hindi nila obra. Action Eric. Hindi nila obra magpanaway sa vendors o kung dala pa na nila sa obra nila. Sir ka panaway mo kamo diri sa mga sidewalk diri. Kung nila sa dalan, ma'am, mo na. Yan nakatraffic, sunapaw na sa joke. Kay Action Eric kinasaway Manila. Ate, good. Naging sila bala sa may linya Sa sini. gutter. Oo, kami gutter sini. Adra lapit sa may ano ni ganang tawag naton. Sa gatot lang wala Action Eric. Mhm. Ano na nagigad nga nanunukan pa kanigad kay ado ara na sila sa isagid sa kalin sini sa nga dalan di sa park. Ang sitwasyon subong na nagligwa na Action Eric. Kay kanami lang tawon kung kaligwa sa dalan kay damo ang makalabay. Kagtilik daw sa aksidente Action Eric. Ay kung damo Wag ka ginutok. Oo nga gaginutok. Laki subong okay na kay daw medyo matawkay na kaya nagpahigat yung kabudlay man digani sa mga maglalabay kanina no sa may ano na din sa may downtown area ayon. Zel? Isang Action Eric. Oloban si to be punta sa may punta to be sa Central Market be. So katanta sila. Sir, thank you so much. Kung talaga gani for name sir. Info mo, ma'am. Info mo. Thank you. Oo, so ito ko Action Eric, no? Subong ang lakat rin sa traffic ko. Oo. Kaya dali. Hindi ka mag-paygad ka kay base madarasa ka sa lakyan ha. Oo, nagpaigad. Oh, paygad ka kay base pa sa laga ba nila nga gapasonsyo ka bla daw. Oh, kay gusto ko makitaan sa live mo video ang sitwasyon sa Central Market tabla nga permi ginasiligan bla kung gabi bla. Oo. Kung ano dang ilang sitwasyon da kung amo ni oras kung naara pa sa gyapon radlada, no? Oo. Nan. Grabe na nga. Dahil mo ka namin, kung nga pananggan sa mga salakyan kag sa motorsiklo, kayo naghawan-hawan Action Eric. Gani, oo. Kay kung ako malantaw sa imo video live namin malantawan ko kaligwa, way bla ka ginutok. Oo, nigwan na, liga dyan o
ng bali. Hindi ang mga Nan. sasakyan, mga motorista, no? Gani. Motorsiklo, sige subong. Oo, dari ano man ang sitwasyon, dari reactionary ko sa may iyakaan nga parkingan. Duwa naman sa gyapon ang gina-allow dahil sinilila actually. Oo. Ano na reactionary ko? Ang sitwasyon, no, sa may nadalan sa Gatislao. Oo. Dito sa may Central Market, naara na sila sa higa dahil sinima tabok kabalaan. Oo, tabo ka na. Pagkatabo ka tan ako sa wala tuo ha. Kulbaan, kasi nga mata, kasi dati naman palagan, sa ito lingguan ang dalan. Baw sa imo video live bo sa tabo kali damo tao, damo ka bligya kali skili ta sang Sita Market to. Ang sitwasyon, liga daw hari, pa na sa ginatandugan, yung di balao, at Oo. sana ang mga managda, pero subong sigin, amat-amat, sila Ara na sila gali sa igad gali o. Asa na rin? Ara sa igad gali hindi siya padala sa salakyan da. Okay na tang ila sa pwesto sa lugar man. Oo, okay na na din sila Eric, no? Pero may gawin na parking sa di sa Gyapon, no? Na Fortune Town, no? Dari sa pilit, pero duwa-duwa ng Gyapon ang ina-allowed. Kaya kada kanto, kada dalan, may mga nadisignaran na bitaw, sinin na mag-aksyon action Eric, no? Hindi nag-lapaw sa duwa ang nag-parking niya nga mga action Eric, no? Oo. Oo. Kaya ako sabi, siniya, manadari ang sitwasyon, no? Nga ginabatakan. Baw, damo isda gali daw. Oo, sa may isa, ano di ba? Kasi, sobrang ginalaw pa sila, okay, ang tanangkot sila. Oo. Kaya di sila sa city legal office, no, kung di sila, iba, yun naman actionary, kaya susunod sa Central Market, no, tulo na dito ang mga vendors, no, sa mga isda, may araw na protest, mga utanan, sari-sari. Dinasta nang nagaladla ta man. Di lasta na da. Takalaba. Laba-laba na sila da. Naka? Laba ang ilang da nga nagahumlada sa mga isdaan nila. Damo man sila da. Oo, damo, ari, alin din sa may, no, iso, lang ka ba sa o, ama na rin sila, o, tapos na, sila mo, alin din sa may, malapit, mga time, kadupa, kanina sa may tao. Wow. Ti mahal guris, mahal isda guris bungay. Mangkot, sabi nila kanina, baka namin sa tuloy, yung prisgahan, hapon, nagpila sa buong ang tuloy, tuloy na, nag-60, Pila? Nag-60 ako na yun. Sisinta ang kilos ng tuloy. Oo, 60. Labas na labas. Tapos, Bawa namin sugbahon. oo, gano'n, may subaw, mga ano, bukaw-bukaw. Oo. Sisinta. Ang isa ka kilo damo naman. Damo na ako na rin. Propres ka na, hindi na ya kwan, hindi na ya ano na. Hindi, preska pa. Ang bukaw-bukaw, pres ka man ano. Oo, gano'n. Nag-apunting pang bukaw-bukaw. Kapilang kilos ang bukaw-bukaw. Mami ako, nagpilang kilo ka bukaw-bukaw. 300. Wow. 300 ako na rin. Daw baboy man ba? Gano'n, bababo. Oo. Bukaw-bukaw, ano na? Ano ni sa isda, mama? Marot. Marot. Pilang kilo? Ilang kilo yun? 260 ako na rin. O 16 marot. Ano na, kwan man na, labas man na. Labas, ano rin sila yung suneri, kaya naman nagbuang, ano rin sila, dalinoan. Dalinoan. Pilang kilo sa dalinoan? 120 actionary. 120, dalinoan. Amo na namin kilawon. Kami sa Kilawon. Oo. Kasi ng mga patula, no, mga lukon, ang baligatri ni Araman. Lukon? May lokon da? Oo, di ba man na siyang dagko, may kasama, oh. Hindi nang lokon da? Lukon niya. So, lukon. Sila sa silang kilo. Oo, arang sila rin. Sa silang kilo, sa kukarin ng Be? Tanaw ka be? Lokon? Ano pasaya na kung lokon? Lokon ito. Lokon ni Mama. Yan pa mangkot. Lokon. Oo, lokon isa sa nere. Kapilang kilo? 350. 350. Oo. Bao namit ba? Gani. Gani. Kami, ano, buttered. Kaga na bisan ko ano na sa gisahon na bla. Oo, kan di mo na ganun ko ni butangan balas ng Mountain Dew sunere. Nan, oo. Kami bangrong di ka nang ilan nga boneless kaya sunere no tatlo lang ang medyo Ang ano? ang boneless ka bango. Why kada kita crab meat? Wala. Nagkuhan mo, grabe siyang suka ko, be.
crab meat bla nang kita kasang crab meat. Oo. Ay nablang nakuha na bla nang preska nga crab meat bla preska ginatala bla. Crab meat? Oo. Wala. Ano niya pasayan? Wala. Crab meat mamangkot ko sa matemi nga sa na mayara ko sa nagapang tala ko sa crab meat mo. Oo, ari. Naginiya ako na rin yung tambok. Kay kung may crab meat da sigurado pabaklon tagid ka. Wala na di ako na rin. Ah? Wala ko na wala. Wala na crab meat. Oo, wala. Ay, crab ginaya yan, hindi na siya crab meat ya. Dili mo wala baligyan crab meat da. Daw ano na siya pa Korean. Hindi crab meat siya nang kuan bla mga iya ka bla ka kuan iya bla mga kamoy bla sang kuan, kamoy bla sang kasag bla nga ginatala nila ho. Wala. Why? Kusa meron ita kusa mo sa ginabaso-baso na nila mo magligya. Oo, wala. Oh, amo na namin butangan itlog. Basta preska lang. Oo. Mangko tabi mo din may baligya crab meat man. Makotabi. O dula ka, dili na nanay. Durante dula ka, mangkot kada kung din tada pwede ka bakal crab meat kumera da baligya sa palibot crab meat no. Kay kumera da pabaklon tagi kada no. Paborito da ni Action James kada nang kuan crab meat. Kaon ka James crab meat James wala. Kabla crab meat putan itlog nan kampiyon na basta preska lang no. Nanti na miyan man na si kuan si James. Tara na kita ka? Sunarek. Kita ka? Wala. Namangkot ko din sa ila. Wala crab meat nga available. Wag gid crab meat Hapon, available. oo. Why lubo-lubo? Lubo-lubo? Lubo-lubo. Wala gid ja. Oh. Puro dagko nga isda, mga kiningad, bangrot, Oo. na marot. Ato namin taning Tulingan. amo taning namin tanong pasaya no. O gani, ato kaginang lukon. Tag 350. Tag 350 ba Kau ato na eh. kau yan ka lokon hindi. Kau yun eh, ampay eh. Ampay mong lokon. Nugay ka kay pagpaluto ko to sang kwanto ay ka nagkaon gani. Ha? Hindi man kau yun ko pero do hindi kid sila nga nga grabe kid ba lang ang kaon. Oo. Tilaw na makakaon ka tatlo ka bilog. Sold na yan. Ate bakal da tunga. Tunga sa kilo. Oo. Oo. Kaya paluto tos Gingy oh. Oo. Doon ako na yan. Manyapon to tayo ni Gingy. Hindi ka Tapos ang eh. Oo. bakal kada kuano bakal da bla tuloy tunga. Oo. Ang tunga damo na manguro no. Nga tuloy. Oo. Damo naman. Damo pulis daga ang pulis ka panindahan man. Bantay sila sa Aw, ah. Erek. Oo, sa area. Ang naganyan ba ko sa Erek, kada punto sang dalan, di may mga pulis, bitaw. Oo. Damo na Tuloy. sila subong dre. Basta importante ang tuloy kuan nang Labas, fresh ka. labas. Tuloy lang gro para barato, pila ka kilo sa tuloy to siling mo? 60. 60 baka labli sa kilo kay pasugbat to. Pwede idalong ko tadayon. Oo, durong to dayon. Kung daw juta muad 2 kilo para 120. Laban Okay, baka on to dayon gakaw ka man tuloy. Oo, diskan ka, mapakag period. Gayom gi si James mo dayon no, jag bara naman sa oh. Taga-uma niya. Mo gani. Tago uma kaya, lain kaya. Oo. Ah. Taga-uma. Gapan silaw na ko di ko papundak naman ang ulan nga panalithin naman. Ay, gali ka. Ti pasilang ka karon maguba karon beauty munda karon. Ganito Koreana nga daan. Ay mo atar ka daan, may ka daan sa above the knee. Diba? Above the knee. Ang imo perming attire. Bilotan na eh. Okay, ang above the knee man permong attire na dali ka ginasuoton tugnaw. Ay. Ganito na ng patron. Importante hindi mag-below the belt. Gayo man si James Simo eh. Ay, James, nga po. Bakal da tuloy masugbato to sa Gingy ano ka magkaon o ah. Sige. Kay damo ko to damo to kuno bilin bahaw sa Gingy mo. Laban na. Laban na. Kung daw 2 kilo, kung daw kulang sa kilo ah. Sige Dulo mo na dahil to sa Gingy. Oo. Kaya dito taman yapon ah. Sige.
sige. Ayos, ah. Ate, so far, Action Eric, no, nag-umpisa naman, no, tulo-tulo ang ulan. Ang ano? Ang ulan. Gatulo naman ang ulan. Baskog ulan subong? Babae, Ha? binabaye. Binabayang ulan. Ti, hindi man sagid siling kwan? Hindi man sa siling baskog? Hindi. Kamay nga, ano, tulo-tulo, dugay-dugay mo, untat naman. Bilan mo kuno si James tong askilo? Natuloy. Oo, kuno kayo din sila kung musugbas babaw. Oh. Ay, upot ka na naman, Rajen. May piting ka pa man kay James ha. Bilan daw niya binli kami tong askilo. Tunga ko askilo kuno iya. Oo, ah. Are na lang ko are na lang baka kada 2 kilo. Kag ang isaya tong askilo para kay James. Oo. Balang baklo mo tanan 2 ka kilo kag tunga. Oo. Pero ang imo paputos ang tunga askilo la inon mo. Oo. Nan, ang duwaya sa para na si Jenje kay dito tayo makaon kay ang tunga askilo ya para na kay James ya. Pwede, ah. Amo na tang tirada. Then, kaangit na yun din sa... Hindi magpagutom kay... Mudlay na. Budlaya. Pero si James, baka si James, kung saan yung pinilion ng pagkaon, sinimong? Subong ka daw namian sa sang tuloy, Tuloy. matuloy sa kuno anay. Para tuloy-tuloy ang buhay. Tuloy-tuloy ang ligaya. Tuloy-tuloy ang Kaya daw na sumura na sa sangkwan Diyo, sang dinuguan ni Jumare. Dugo ni Mamang Jong. Ni Mamang Jom siya daw, kasumpo naman niya tayo matuloy naman ta. Sige, ah. Balo ka namin kaon sa tuloy, kung init pa, sige blasog ba, sige kaon. Te, pag-abot mo karon, bugnaw na eh. At hindi ali papaluto, anay sila tumulumuhulat ta, si boss na magabot at magluto. Roger. Pero dito ka manyapon karon. Dito. Oo, Ito. Ha? Pwede gini. Oo, gani. Dito ka manyapon gani. Kaya amo gani babaka ko sa 2 kilo tuloy. Dito ka manyapon. Pero pindan ko yun si James to nga. Nabili na mo si James tunga, natural. Tunga. Ihapit mo gani kay James yung tunga. Oo. Iyatag ko kita ya. Dulo mo gani siya, ya. Oo, nan. Hindi na. Doon, pala na kay Manong sa babaw. Oo, nan. Sige. Liugo mo na si Manong sa babaw diyo. Dalom. Oo. Limonong ang tunga para gina kay James Brita. Ato kay basi karong kuhaon ko kureng ron ata. Butangan ka ng love letter, ah. Para yan kay James. Spice, sige. Inspireman sa balaw. Amo. Sige. Oo. Sige, Action Eric, no? So far, sa muli nga oras, Action Eric, no? Alina kagina sa pag-monitor natin kapag obserbar pagpatrolya diri sa may syudad sa Bacolod no maninong kagamataukay na ang syudad. So kaluyan no sa aton nga mga tagpalamati maayong hapon kag maghalo gid ang tanan no ang lahat. Hindi magsalay-salay sa ulan. Kabudlay sa mga hospital nga daan. Amo. Kung may watcher ka sagwa ka gid matulog. Laban. Oo, so God bless gid sa tanan kag mang dakop pwede karon nang dakop na lagi, nagre may nagpa-regard si Action Eric, si Bani, sa ano? Bani? So may enforcer sa. Bani, makapudi? Siya naguro, hindi ko man yung ano. Ano sao? Din sao? Enforcer? Listener, sa ano enforcer. Ito na siya sa punta, naglakat na. Si Bani, makapudi, guro listener ta na sa una. Oo, nagpa-regard sa ano. Sige Yes, Action Eric. Basta ni patabang tuloy ni James ha? Hindi si James na gina. Sige Action Eric, sige. Left na. Si Action Eric, amo na ang observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Enjoy ko kay Zel sige na, panindahan na tuloy. Ang 2 ka kilo, painon mo. Ang putos, ang tunga para ginaya kay James. May special request ni Action James Sarang lang si James ka request na. Pero lang siguruho ni kay basi magsungod dungan niya bla. Salamat kita Action Sir Minardo reporting live dira sa Central Market. Tulo dyan po ng kalibutan no Tiri kung si Chay Puding pa.
Nalikada lang karon si aksyon na Sir Minardo Pamaytay sa ratipo ni sining nga mga aksyon balita. Aksyon Radio Philippines na time alas 5:35. Magabalik ang inyo sini patuntunan kag mga aksyon balita na. Pagkatapos sa ato sa importante nga mga pahibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon.
Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang anong Pabalik diri sa Tabalagan Action Report after an edition, biyernes ka presentation. Dasik ang delivery ni Action Sir sang tuloy ba? Tuloy ang ligaya. May hapon na kay Rochela Polhencio Susana, kay Samson Somelier Bibar, ara sa Guam, USA, si Myla Pilor Primatiba, Araman, mga taga DSB, Barangay Pandanon, natamya ka mo ni Christine Minyes Villalobos, attendance lang ko sang salakyan ko ti hindi ko gali madakpan kay private account salakyan. Siling ni John Dicina. Definitely correct. Yvonne Butcher sang Germany, kay mystery da kakasaya da nga anak may hapon gid. Kanagatamya lang si Yvonne Butcher sang Germany sa mga pamilya diri sa Banwa sang Morsya. Sa talang report na Action Art tayo po parte sining clean up drive sang syudad sa Mandalagan ginupisahan na ang pribado nga tagiya sang lote ginalabayan sa operasyon ginatingwaan nga mga sigulano ni Councilor Vladimir Gonzales. Ari sa Action Art tayo hopon. Line number 2 sa report. Art may hapon. Tuloy-tuloy rin ang inyo, pero gani sila sa takawad dyan. Gani nga may naga-monitor, may pudyagin sila nga mabuklan. pero nami ba yan ang tuloy? Oo Oo. Sige, alam ninyo, kaya parang namin na to ang kulinit-init, James po. Ako yung pwede raman kuya magmanino, ibisan anong oras ko. Pero ang balita mo niyo, sila ni Councilor Vladimir, maging klaro siya kaya actually nag-callback sa siling hapon. Sila nga actually barangay 14, galing kinuna nila. Ang sa Carvic sa Mandalagan, isunod na nila next in line ina nga priority. Okay. Kaya iti nabalaan, tangalin sa ulan ang perennial problem na nga lugar. Tagsa nga maggatupang madamol nga ulan yang pagdalom sang tubig dira hindi gidya mapunggan kisa nagalapot pa sa Tagalughan. Correct. Di ang isa subong nga ginuna nila ang sa area sa Barangay 14. Grabe Action Eric ang mga halawanan mo halin sa mga tanom nga nagtulubo na basura and all. Di nagapati si Councilor Vladimir Gonzales nga medyo malawig-lawig at yung po kinanglanon sang flood control team sang CDR mo nga matapos ini antes masailuhan ang sa area sang Mandalagan. Now, although nga okay na yan sa Mandalagan dira sa Carvic, kay nasugilanon ni Gonzales ang tag-iya sang pribado nga lote dira sa lugar nga pwede na to sila makalabay, may green light o go signal na nga pwede sila to labay sa lote nga pribado agud nga tubig mapaos-os dito sa suba sa may Mandalagan area. Amo manigan ni isuno kay Gonzales ang misyon niya subong nga siging pagtawag niya sa ibang pagiging-iya sa mga lote nga private nga sa mga barangay nga may ara man sa problema sa bangit to muno niya ang sa barangay 3, barangay 4, nga ang coastal area mo ning pinakamalapit nga pwede ususan sa tubig kay bisan ano mga hawan di clogging Action Eric. Kung wais ang ususan ang tubig pakadto iya sa may shoreline or sa suba,
useless gihapon kay hindi man dali manaog kung why outlet ang tubig akson na Eric. Si basically nga amo ning mission actually short term ini nga solution kay ang flood control program sa city kinahanglan technically ma-base sa engineering nga pagtuon nga dapat ini malawigon nga proyekto kag programa nga nagakinahanglan man sang mas dako nga pondo. Yari si Councilor Vladimir Gonzales. We have identified ang mga area ng mga ginabaan every now and then. Andira sa may Carvic sa Tubang San Robinson, we have identified the solution na ang the nearest tributary river, ang Mandalagan River. Kung panahon mo sa likod dira, mayara na tributary na river, which is 115 meters away from Lacson Street. Considering invert elevation na siya, meaning to say, mas taas ang Lacson na elevation compare sa likod. Dutay lang ang ulan, mailig siya akadto sa likod. Pero kung tudo ang baha, tudo ang high tide kag baha, the overflow ang tubig na halin sa sapa because constricted siya, nakitid siya, damo higko, may tanom, nadako, etc. We have focus on it na mamobilize kita sa mga equipments natin na mayroon kayo nagsugot ang active group na maagi kami ito sa ilang lugar. Aba, so portion lang sa nga palayag ni Councilor Vladimir Gonzales. So expectaron naton nga kung tutukan ini sang city, more or less ini nga tuig may mga matabugid nga mapagbago kag pagsulbar sa problema. Sini nga mga lugar nga masami nagataas ang tubig sa tion nga mag-abot ang maulanon nga panahon. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kita Aksyon Art Tayhupon. May nagaginamat-amat na sa syudad. Ang mga lugar din nga magginabahaan, ginamat-amat pa nila limpyuhan. Ang duga nga mga report sa New Government Center, bantayan nyo sa pagpangalagad sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinevea. Ang mga dalag ko kamay init-init mga mabalita sa lokal kag nasyonal, ara lang mabatian sa pagpangalagad sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinevea. May hapon nila kay Alin Marlingko, kay Mary Joy Victorino Flores Makawili. May hapon nila sa mga taga Hutuda, Andumanan, Bacolod, kag sa mga Kaftoda officers. Alin na kay Roberto Hirapasco, kon Hirapusco, Carvalho ang Panamyaw. Si Utay Benedicto, nung Utay Benedicto, larak sa Baez City, Negros Oriental, ho. Elvin na tumakin Ikorbrosi, sa Sipalay may hapon, gid. Ana Sinoro, kay Sir Leo Dario, da may hapon, gid sa Bilo Pamilya. Ni Minsha Roquis, si Jonalyn Ninyal Decrepito, nagatamyagin kay RR, Joy kag Edgar Cepeda. Julius Celes, John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Diquilia, Ray Villarosa, ka-monitor gid sila. Borok Langka, Bangga Totong, Uno, Barangay Felisa, ara si Angela Gayondato Castillo. Si Marilo Baron, araman, salamat gid din day Marilo Baron ha. Paring kaya lang siya guys sa Tokyo, Japan ha. Mani Lokyas. Great ya lang sinong Roger Kinguyon. Alin na kay Mani Lokyas ha. Salamat gid kay Ana Sinoro. Sala Carlota, kapamati mo sa aton si Teresita Catunina. Wow, ara siya. Pamilya Laparan Labaniego, Torbela kag Esperanza, pinatamyaw kamo ni Connie Laparan sang Pandanon DSB. Mary Joy Q, mayong hapon gid. Sweetie Kugunon Constancio, dala sa may Talok, Bago City. Karen Milaflor, mayong hapon gid ha. Edna Linas sa Rose Guys, Inigaran, ara siya. Marites Espanyola, tamyaw lang si Wilson kag bata niya nga si Mikay. Inday Blasa, may hapon man ha. Sa Dos Hermanas, Tarisay, shout out lang sa pamilya Lipanya kag Bidrio. Alin na kay Shane Anthony. Tauros RGG,
Niya, good afternoon, Busi Action Eric. Monitor lang yung program. Barangay Santa Rosa, Morsia. SB member Ding Dong Severino sa San Enrique. Idi Lawos. Nanay Isabel, monitor sa Victoria City. Huma Lumina. Jane Hisolgon. Tamyayo lang si Ma'am Gina Trans. Ay classmate ko dira, Romel Pagsubiron, may hapon lang Sa Cadiz City, ara si Lorna Diligencia. Si Nong Imbojo Campo, ara man sa Maog, monitor. Barky Tribe, may hapon Tamyayo lang si Kim Poyulo. Tamyayo ko lang si Rhea Atido, Rosily Villanueva, Jamdim Anabel, Manay, Cecilia Queenie. Kamonitor sila. Siling ni Jonalyn Ninyal Di Crepito. Doy Arthur mayang hapon. Kay April Joy Gaston Marilo Trabilia Katinoy. Ara siya ho. Si Eduardo Kayaw, ara manggani. Elvera Hilogo, mayang hapon kita. Pangsasimi, siling ni paring Ken Alonsagay. Diding Alohamiento, da ba yung hapon Grab Meat, Bisan Supermarket, ay siling ni Manang Sonia Dilatori Delgado, lakalaka guroy no? Jolie Militado Patrimonio Nami si Seldo Joker. Ay, pertido mahuya man taba. Sa kay Bong Ogatis Hanoy sa La Carlota, may hapon gid. Bong Ogatis Hanoy sa La Carlota. Kay Manjo Arnejo da ara siya Alin Marlingko monitor gid sa aton sini nga pala tuntunan Si Maninoy Mae kag si Maninay Chari Salvacion pa check attendance man monitor man siya. Si Liris ang may hapon dira sa Liris Bocopay sa San Enrique. Baw, namit guro Bocopay day sa Liris Bocopay San Enrique. Tutulan mo ni Kwan. Bocopay namit alin na kay Action Eden Abuso Baw si Kuya Michael Miranda monitor sa aton. Kuya Michael Miranda may hapon da sa imo. Kamusta ka da? Pamati gid siya. Monitor gid sa aton silinga palatuntunan. Sige, balik kita pagkatapos lang sa importante nga mga pahibalo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sa syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang makatag. Gusto ko pa, chimpo ko alang-alang na. Action report after edition, biyernes sa presentation, bagatako pinitipunaryo, balik naman ini buwas Sabado. Ato sa lima patrola, unit reporters in action na palakad karong hapon, Action Zel Minardo, back to back sa to piloto, Action Ninyo Bugina, Action Art Ayhupo. O dire sa itong technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madara, back up sa ito sa nga IT expert, Action Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas ang Batang Suay. More information, update sa local kag nasyonal, mga mainit nga mga isyo, bantayan sa pagpangalagad sa Action 59 ni Action Marlon Hinabaya. Magasunod dugay ang Action Balita, Evening Edition o pod kay Action Eden Abuso. Sa ngalan ni Action John Diaz, talos lako direct ni Polaryo, taray kita karon sa alas 9:30 tungod na alas 11. Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano, nagkasari salamat gid sa inyo pamamati. Tub-tub sa masunod ngadlaw. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod, Aksyon Radio. Aksyon!